Sa number 2, Bacolod City nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2. Ginpahatag sa Department of Health Region 6 nga nagapabilin sa Alert Level 2 ang syudad sa Bacolod kag ang Iloilo City pa lang sa Region 6 ang ipaidalom sa Alert Level 3 sumugod Lunes. Ginsiling man ni Dr. Edwin Miraflor Jr. ang officer in charge sa City Health Office kag deputy sang Emergency Operations Center nga wala pa sang panibag-o nga mga restrictions nga igapatuman ang Bacolod nga napaidalom gihapon sa Alert Level 2. Humalin sa nagliligad nga binulan, yara lang sa single digit ang COVID-19 cases ang Bacolod pero kahapon naglabot ini sa 34 new cases. Isa man ka 38 anyos nga returning overseas sa Filipino nga nagbisita sa iya misis nga nagatrabaho sa call center firm sa syudad ang nalatnan sang Omicron variant pero fully recovered na. Suno kay Miraflor, ang Interagency Task Force lamang ang makadesisyon angot sa mangin alert level sang syudad. Sa karon ng pagpahugot sang border control, amo ang tikang sang Emergency Operations Center para mapahagan-hagan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. So the official pronouncement will come from the IATF or the Office of the President. So as of yesterday, only Iloilo City has been included in the Alert Level 3 system, and we are awaiting kung ma-include kita sa Alert Level 3. But so far, all our precautions are in place in case there will be more surge or there will be more cases of COVID. There is relative increase sa mga pantana sa ADAR and positivity rate. So amo na nga yun according sa recent nga classifications ng DOH sa aton is amo na sa level status.